Isa na naman kamaayong adlaw sa tanan, as usual no, may ara naman kita nga procedure kag aton nga recipe kag ang aton nga pagluto sa aton nga menu sa sining nga adlaw. May ara kita 10 pesos long nga talong nga ang bili sini 60 pesos per half kilo. 120 gid siya ang kilo sinisang talong nga ato na bakal. So kis may ara man talong nga ga lower ang price niya, may ara man kis aga taas ang bilisang talong. So nagkuha kita sang tunga lang ka kilo nga talong sa merkado kagin. Bakal naton ini kay may plan naman kita nga magluto kita sang tortang talong, instead nga magamit kita sang flour, magamit kita sang breadcrumbs. Nagbakal kita sini sa merkado, so kagin aton ni ginhugasan kagin butang na sa aton nga kalaha kagin pabukalan sa aton nga tubig. Amo ni siya ang way nga mapahumok naton ang aton nga talong. Ang iban ginasugba nila, depende ina sa paagi or idea nimo kung gusto nimo nga sugbahon or kung gusto nimo lagaon. So ang akong ginalaga ko lang ni kay akong magsugba pa kita, mapabaga pa kita sang aton nga uling kag amo pagsugba. So iniya ang aton nga paglaga, madiretso na lang kita butang sa aton nga suludlan kag may tubig kag lagaon naton kag pahumuko ng aton nga talong. So humok ng aton nga talong kag gintag isa-isa ta nakuha sa aton nga kalaha kag aton inipanitan kag kuhaan naton sang aton nga panit kag tag isa-isa ni naton siya kag aton ni siya palaparon. So ari na naka-prepare na tanan ang aton nga mga panakot, ang aton nga itlog, ang aton nga breadcrumbs, ang aton nga crispy fry naka-ready na tanan. So nagbuka kita sang duha ka bilog nga large nga egg nga ibutang naton sa aton nga talong. Amo ni siya ginpalapad na naton no, giparaya naton sa aton nga suludlan kag ginbutangan naton sang itlog. So need naton i-spread ang aton nga itlog sa aton nga talong para maglaptang aton nga itlog nga ibutang no, kag antes sini butangan naton sang aton nga breadcrumbs tag isa-isa or crispy fry una. Ipadason talang galing aton nga breadcrumbs no. So kinanglan ang aton nga itlog magpalanopsop man na dito sa aton nga talong kag ang aton nga crispy fry amo na siyang next naton nga ibanyos do bali bala i-cover ta sa sang aton nga itlog kag ang aton nga crispy fry ang aton nga talong. We will have to wrap it with egg and crispy fry kag i-rest naton sa pila ka minutes didto kag para marinate na siya naton ang aton nga itlog kag ang aton nga crispy fry sa aton nga talong para ang aton nga gimbutang nga crispy fry kag itlog magsut didto kag magpalanupsop ang iya nga sabor sa aton nga talong. Antes naton ipaligid sa aton nga breadcrumbs kag magprepare kita sang aton nga mantika para ilunod na siya naton. So kinahanglan ang aton nga kalayo nasa moderate lamang pamaagi or pagpasigan naton ini, hindi naton siya pasubrahan sang kadako sang kalayo kay dali maluto ang aton nga talong nga sunog siya or medyo hilaw siya sa sulod. So kinanglan naton nga ananay lamang ang aton nga gatong nga ginatawag breadcrumbs. It bring crispiness and medyo daw cracker sa or medyo daw gagpok-agpok ang aton nga pagluto sang aton nga talong no. Kung ginaluto naton siya nga medyo golden brown ang aton nga finish nga product nga pagluto sang aton nga tortang talong. So pagkaon naton ini siya medyo crunchy sa medyo hagpok-hagpok siya nga gakaon kita no kag kanami nga may breadcrumbs sa. So another way, another procedure naman sang aton nga pagluto sa aton nga tortang talong kag amo ni siya ang aton nga ginluto susunod nga adlaw. Deep fry sa oil kag amo ni siya ang pag-start naton sa aton nga cooking pagluto kag pagprito naton sa aton nga tortang talong nga ginaananay lang naton ang akalayo kag makita naton nga bukal-bukal ni siya ang aton nga talong sa aton nga kalaha. So ara ang iya nga magipakita ginaton no kung paano naton ginbaliskad ang naluto na or nagagulin brown na siya nga talong nga aton nga ginluto sa aton nga mantika. So kinanglan lang naton nga iblubliskad ni siya para makita naton nga okay na siya
or pwede na siya naton kuhaon or hindi pa siya or hilaw pa siya. So ara na siya no, golden brown na ina siya. Kag ang aton nga kalaha ginabutangan din naton sa mantika medyo damo or hindi lang siya naton pagpadamuon nga ibutang sa kalaha or tingob, kinahanglan naton 2 pieces or kinahanglan naton 3 pieces lang para makagihuman or makapahinga bala or makaginhawa man ang aton nga talong nga hindi maginutok sa aton nga kalaha. So ara na nga aton nga ginatprito no, kanami na siya kag dugay-dugay bakito na ni naton kay okay na ini siya ang aton nga gintortang talong no. Kag inid na naman naton nga isunod ang aton nga ikaduwa naman nga ginbutang naton sa breadcrumbs. So gikuha na naton kag gipatulo naton ang mantika. Ari na siya ang aton nga naluto na no. Kag may ara pag kita kasunod nga mga prituhon kay pila ni siya kabilog ang aton na bakal sa merkado. Luto ng aton nga tortang talong. So excited na kita magkaon sang aton nga pamahaw kag karon makaon naman kita sini sa aton nga panyaga kag thank you so much no, ari ng aton nga tortang talong. Bye bye.